Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki patay matapos ginlutang kagabi sa siyudad Santa Lisay. 32,000 pesos nga bilisang shabu na recover sa bypass operation, duwa ka mga suspect arestado. Sa balita nasyonal, 3 pa ka mga nagkalamatay sa Pilipinas mangod sa COVID-19 ginkupormar sang DOH. Code Red Sub-Level 2 gindeklarar ni Presidente Duterte bangod sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Marso 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa takna ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Ginluthang patay ang isa ka lalaki sa Bangga pasulod sa Hacienda Pait, Barangay Matabang, Siyudad San Talisay, kagabi gid lamang. Ang biktima ang wala pa makilalan, kag wala man sang dokumento nakuha sa iyagod ni siya ang makilalan. Sunod sa investigador sa Talisay City PNP nga si Police Staff Sergeant Edmundo Humucan Jr., 6 kasod-asod nga lupok ang nabatian sa mga pumuluyo malapit sa lugar. Duha man ni Humucan nga base sa magpahayag sa mga saksi, isa ka pribado nga salakyan ang insakyan sa mga suspetsado kag nagpalagyo padulong sur nga bahin sang Circumferential Road. Wala pa karon matumod ang motibo sang krimen. Na-recover naman sa lugar ang duha ka mabasiyo sang balas sang kalibre 45 nga armas lutang kag ang isa ka placard nga may matinaga nga sorry, hindi na ko kapangawat kag pang hold up kag baligya shabu. Goodbye Earth. Ang napatay nakasuksok sang puti nga t-shirt, itom nga shorts kag may jacket nga itom, kalo kada nakasuksok sang tsinelas. Sa karon paraan pang investigasyon sa mga kapulisan sa amo nga insidente. Duha ang patay samtang isa pilason matapos ang pagpangluthang sang 3 ka wala pa makilala nga suspect sa isa ka gasolinahan sa corner FC Ledesma kag DC Ledesma National Highway, Barangay 2, Siyudad sang San Carlos, launa 30 sang hapon, Marso 12. Ang napatay ang ginkilala kay Noli Mercado, 48 anyos, residente sa Fatima Village, Barangay Rizal, sa Muman nga syudad kag ginakabig nga high-value target drug personality sang kapulisan. Patay man si Danilo Dolientes, 47 anyos nga may igo sa dughan, samtang pilaso naman ang asawa sini nga si Rowena Dolientes, 47 anyos, tanan residente sang Canlaon City, Negros Oriental, matapos nga nasalabat. Sulo kay San Carlos PNP Officer in Charge Major Mark Hungko, nagabakal sang prutas sa merkado sa tupad sang gasolinahan. Sang gulpi na lang nga nag-abot ang 3 ka mga suspect na sakay sa isa ka motorsiklo kag gintiro sa merkado. Nakadalagan pa sang 15 tubto 20 metros ang biktima pang ginlagas sa mga suspect kag liwat nga gintiro nga gintunaan sang iya kamatayon. Dugang pa ni Hungko sa unang nga pagtiro na sa labat ang mag-asawa nga nagakaon sa kalan-an malapit sa lugar kung sa diin una gintiro sa merkado. Palayag sang hepe natabuan nga may duha ka pulis sa lugar kag una sila gintiro sa mga suspetsado rason nga nagbalos ang tiro. Ang pulis apang wala na malagas ang mga suspetsado nga nagpadulong sa oriental nga direksyon. Dugang panihungko posible may angot sa illegal nga droga rason sang pagpangluthang. Na-recover sa crime scene ang 7 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang, 2 ka basiyo sang 9mm caliber pistol kag pila ka mabala nga wala pa makalupo. Ang atong biktima, ma'am, na-identify natin nga si Noli Mercado, no? Sulo sang investigasyon natin nga si Noli Mercado gabakal sang putas, no, sa may putanda, tubang isang McDonald's, kag iniya gulpili sa ging luthang. Si San Carlos PNP Officer in Charge Major Mark Hungko. Na-recover naman ang kapin 172,000 pesos nga baloro sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation sang mga kapulisan sa Police Station 8 sa Green Plains Subdivision 2, Barangay Singkang Airport, Siyudad sang Bacolod. Dakop ang subject sang bypass operation nga si Emelu Costello, 29 anyos alias Matet, sang Purok 4, punta Magsungay, Barangay Singkang Airport, diriman sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 8 Commander Police Major Charles Sever, naglawig sa kapin isa ka bulan ang monitoring bat kay Costello, bangod ini masami nagasaylo-saylo sang ginatiniran. Arestado sa amuman nga bypass operation si Roderick Cordero, 40 anyos ang Purok Malalusan, Barangay 32, siyudad sang Bacolod. Doon pa ni Hiver, si Cordero ang masami nag-upod kay Costello sa pagduso sa illegal nga droga. Nakuha sa bypass operation ang 4 ka drug ko kay 5 ka medium-sized plastic sachet sa ginasuspetsyohan shabu tanan ginabulwanta nga nagabugat sang 20 gramos, 1,000 ka pesos nga kwarta kag kahita. Preso na karon sa custodial facility sa Police Station 8 ang duha ka mga nadakpan sa bypass operation. Nakumpiskar sang Talisay PNP ang balon 9,000 pesos ang ginapatian shabu sa isa ka drug personality sa Hacienda Orosa, Barangay Zone 12, Siyudad sang Talisay. Ang suspect ang ginkilala kay Ruskin Biadog, 37 anyos kag nagapuyo sa Purok Wagon sa amuman nga barangay kag isa ka helper sang e-wash laundry. Nakuha kay Biadog ang siyam kasashay sang ginapatian shabu, 500 pesos kag isa ka motorsiklo. Ang suspect ang isa ka street-level target sang Talisay PNP. Ginhilway naman sa custodial facility sang Manapla PNP ang driver sa truck nga si Ronald Hermarios nga nakabunggo sa napatay nga tricycle driver
kag pagapilas man sa pasahero sini sa Banga Ibos, Barangay Tortosa, Banwas ang Manapla. Sunod kay Police Captain Janic Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, natapos na ang 18 oras nga reglementary period sang sining driver. Duha man ni Bermudez, nagahatag man sa bulig pinansyal ang tag-iya sa truck sa pamilya sa mga biktima. Ginaulat nila kung ano ang plano sang pamilya, bato sa driver sa truck. Una sini, patay si Amado Batadhay, kay napilasa naman si Reneboy Chico, sang nabungguan iring nasakyan ni tricycle, sang naalang-alang ang pag-overtake sa isa ka-truck. Nakaangkon sa kapilasan ang isa ka lalaki matapos ginlabo sa Sitio San Manuel, Barangay 1, Banwas ang Hinigaran, Miyerkules sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Eliseb Destacamento, 41 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Ralph Destacamento, 37 anyos. Tanan pumuluyo sa among nga lugar. Base sa investigasyon sa Hinigaran PNP, nag-istorya ang biktima sa isa pa ka persona sa nag-abot ang suspect nga may dala nga binangon. Naglalisay ang duha kag unang gilampusan ni Eliseb si Ralph gamit ang kawayan kag nagbalos ini sa paglabo sa biktima. Samtang gin-release na sa Police Station 4 ang driver sa PUJ kag wing van matapos makipag-areglo sa pamilya sa napatay nga ilan na bungguan. Sunod kay Police Major Rainante Humocan, ang hepe sa Police Station 4, ginkasugtan sa magtimbang nga bahin nga ang makuha nga insurance sa duha ka salakyan ihatag sa pamilya sang napatay bilang bulig. Bangod sini nakagwa sa custodial facility sa Police Station 4 ang duha ka driver sa PUJ nga si Eugene Maconocido kag Brian Olaseman nga mong driver naman sang wing van. Suno sa kay Humocan, nakita sa pamilya ni Lisa Kagalitan nga aksidente natabo sa pagkabunggo sa ilahimata. Nagatabok sa dalan sang Burgos Extension Barangay Estefania si Kagalitan sang una mabungguan sang PUJ kag nabungguan man sang nagapadulong nga wing van. Sa dugang nga mga balita lokal, dako ang mabulig nga mapaluntad ang katawhayan kag mapaganhagan ang pagsulod sang iligang nga droga sa Sitio Sibukaw, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod, kasunod sang pagpatukod sang patrol base sa mga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Rundel Tapang, ang chief sang Bacolod City Police Office Mobile Patrol Group, ginkalipay sa mga residente ang pagpatukod sa patrol base, samtang nagakasubo naman ang mga legalista upon illegalista sa presensya sang kapulisan sa mga lugar. Sunod kay Tapang, 24/7 ang pag-duty sang anong ka PNP personnel sa patrol base sa diin diri man nag-duty ang mga miyembro sang Motorized Street Club Operatives. Pahayag pa ni Tapang kada gabi nagapatigan sa checkpoint operation dalang oplan sita kag oplan bakal sa Sitio Sibukaw, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Sa mga bukol naman, nga tubo sa inyong lawas. Sistma na kuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ining Santon Plus Herbal Capsule magatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo, mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Hernais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Tatlo pa ka mga nagkalamatay sa Pilipinas bangod sa COVID-19 ginkumpirma sa DOH. Samtang Code Red Sublevel 2 gindeklarar ni Presidente Duterte bangod sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6:21. Detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginkumpirmar sang Department of Health ang 3 pa ka napatay bangod sa coronavirus disease sa Pilipinas. Sa ginpagawa nga pahayag sang DOH, napatay ang patient number 5, number 6 kag number 37. Bangod rin naglambot na sa 5 ang death toll sang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod sa ahensya, na-admit ang patient 6 nga isa ka babae nga 59 anyos sa Cardinal Santos Medical Center sadtong Marso 5 kag insaylo sa Research Institute for Tropical Medicine. Nabudlayan naman nga makaginhawa ang patient 6 kag in-intubate sadtong Miyerkules ang gabi Marso 11. Acute respiratory distress syndrome naman ang ginkapatay sang pasyente bangod sa severe pneumonia kag dimaluan ang pasyente ang diabetic man. Samtang napatay ang patient number 5 nga banas ang patient 6 nga nagaedad sang 62 anyos atong Marso 11 bangod sa acute respiratory distress syndrome bangod man sa severe pneumonia. Na-confine naman ang patient 37, isa ini ka 88 anyos nga babae sa Philippine Heart Center sa itong Marso 6 matapos makabatsyag sang sintomas ng virus sa itong Pebrero 28. Sunod sa DOH, napatay ang pasyente Huwebes ang hapon bangod sa acute respiratory failure. Nadugangan pa ang kadamuon sa kumpirmado nga kaso sa coronavirus disease 2019 sa Pilipinas. Sa record sa Department of Health at DOH, 3 pa ka pasyente nagpositibo sa virus. Bangod rin naglambot na sa 52 ang kabidugan nga kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sunod pa sa agensya ang patient number 50 akong PH50 among isas ka 69 anyos nga babae nga Pilipina. Wala inis ang travel history at panakitaan sa sintomas ng balatian sadtong Marso 8. Naka-admit ang pasyente sa The Medical City. Samtang isa naman ka 26 anyos nga lalaking Pinoy, amo naman ang PH51 kag wala man sa travel history. Na-confine ang pasyente sa Makati Medical Center. Isa man ka 79 anyos nga babae nga Pinay nga PH52 sa Pilipinas. Ginpahayag sa DOH kung mayara ni sa travel history gikan sa United Kingdom. Nagumpisa ini nga makitaan sang sintomas sa Marso 1. Lunsay nagguang resulta sa 3 ka pasyente nga nagpositibo sa balatian sa Marso 11. Madumduman ginanunsyo sa World Health Organization nga makabig na nga pandemic ang COVID-19. Kritikal naman ang kondisyon sa isa ka pasyente nga nagpositibo sa coronavirus disease 19 nga yara sa Negros Oriental. Base sa report, kritikal ang kondisyon sang patient 39 nga isa ini ka 64 anyos nga konsehal sa Tayasan Negros Oriental nga may travel history sa Green Hills, San Juan kay sa Miyerkules lang nagpositibo sa virus. 2 pa ang konsehal ang makabig nga immunocompromised o kung mahuyang ang immune system bangod isa siya ka kidney transplantee. Gindeklara naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginbatak na sa Code Red Sub-Level 2 ang alert sa COVID-19. Ginpagwa ang desisyon matapos makigsapol ang Presidente sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, Webes sang gabi. Sa uli nga record sa Department of Health, 52 na ang kabugusan nga kumpirmado sa nga kaso sa COVID-19. Madumduman una gindeklara sa DOH ang Code Red Sub-Level 1 matapos makarecord sa unang local transmission sang virus diri sa Pilipinas. Nagpaandam naman ang palasyo sa Malacanang arestuhon kapasakahan sang kaso ang mga holders o kung nagatago sang alcohol, hand sanitizer, face mask kay iban pa nga basic key commodities nga pangontra sa coronavirus disease o kung COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, babaraugan sa penalidad ang sinuman mag-abusar sa sitwasyon karon bangod rason lang ini nga magsaka ang presyo sang mga balaklon. Una na nagapilar ang palasyo sa publiko nga hindi mag-panic buying kag hindi magtipon sang sobra-sobra nga supply. Samtang ipahayag man sang Tiglikom nga liwat magasapol ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases para istoryahan ang urgent measures para sa pagresponde sa COVID-19. Ginmando sa Department of Trade and Industry sa mga retailers nga limitahan ang mga manugbakal sang tagduha ka botelya sang alkohol. Suno kay DTI Undersecretary Ruth Castello, hindi pwede magsubra sa 2 ka botelya sang alkohol ang mabakal sa mga supermarkets kag mga grocery stores amo man ang size sini.
Sunod kay Castelo, tuyo sini nga malikawan ang panic buying. Ginpasiguro man sa agensya nga papanaugan sa penalidad ang sinuman mapamatud-an nga nagabusar sa sitwasyon agon makapresyo sang mahal. Sunod sa DTI, wala sang rason nga mag-panic buying ang publiko bangod supisyente ang supply sang alcohol sa Pilipinas. Ipatuma naman ang 4-day work week sa tanang empleyado sa Department of Labor and Employment sa bilog ng Pilipinas. Lagip sa mando ang mga empleyado sa Dolly Central Office sa Manila, regional offices kag attached agencies nga nagalakip sang Employees Compensation Commission, Institute for Labor Studies, Occupational Safety and Health Center, National Conciliation and Mediation Board, National Labor Relations Commission, National Maritime Polytechnic, National Wages and Productivity Commission, Philippine Overseas Employment Administration, Professional Regulations Commission kag Overseas Workers Welfare Administration. Sa ginpirmahan nga administrative order ni Labor Secretary Silvestre Bello III, umpisa Marso 16, Lunes tubtob Huwebes na lamang ang opisina sa manasambit nga ahensya, apang napulo ka oras na ang inatrabaho kada adlaw lakip na ang meal periods. Posible lamang sulod las 7 o kun las 8 sa aga, kag maga-off sa trabaho las 6 o kun las 7 sa gabi. Ang mando ang lakip sa tikang Sandoli, agud malikawan ang paglapta sang COVID-19. Suspendido naman ang tanan nga foreign travel ni Presidente Rodrigo Duterte labi na sa mga pungsod nga may kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Ini ang ginanunsyo sang Presidential Security Group o PSG kahapon nga adlaw Huwebes bilang tikang agud maproteksyonan ang presidente sa virus. Sunod sa PCG, ini nga tikang ang base man sa rekomendasyon sang DOH. Wala naman ginpalayag sa PSG kung ano kalawig ang suspension sa foreign travel kasunod nga patigayunon ay ika-36 nga Association of Southeast Asian Nations Summit sa masunod nga bulan sa Vietnam. Ang Vietnam ang isa sa pungsod nga may kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, patay ang isa ka babae nga konsyal sa Ginatilan, Southwestern Cebu matapos ginlutang sa wala pa makilalan nga mga persona sa gwa sang Municipal Hall pasado las 12 sang udto sang Miyerkules, Marso 11. Ang napatay gingilala kay Councilor Maria Liza Berongan Toledo. Sunod kay Ginatilan Police Station Chief Police Lieutenant Lito Tadike, nagresponder sila sa lugar matapos makabati sang lupok, apang napaslawan sila nga malakop ang mga suspects. Ang police station ang hamtang sa ground floor sang duha ka panalgan nga municipal building. Naibaluan ang mga konsyal ang ginaligar, imbolbado man sa drug trafficking. Sa katapusan nga balita national, ginaresto sa mga agente sa Bureau of Immigration ang 30 ka mga undocumented nga Indian national sa operasyon sa capital state sa Diliman, syudad sa Quezon. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morente, sang ginserbe ang mission order, ginatake pa sa matinaos ang Indian nationals ang mga agente sa BI gamit ang machete. Sa una, sunod kay Morente, nagpamalibad nga magpa-aresto madumuloong kag ginlagas pa ang amo nga nag-aresto sa ila. Sunod naman kay BI Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Jr., wala sa may napilasan sa ilang mga ahente kag naaresto man ang mga suspect. Ipaidalom naman sa deportation proceedings ang mga naarestong Indians. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Ang Mighty C naman, ang alkaline ng vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kay iban pa nga mga balatian. Kaya Mighty C, ang alkaline ng vitamin C, marami maningan, antioxidant ng vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom sang Mighty C, kag Santon Plus capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.